Mabusa base naman sa forecast na pag-asa, naglabot sa 47 degrees Celsius ang maximum heat index sa Roa City, Capiz, subong ang adlaw. Samtang naglabot naman sa 45 degrees Celsius ang maximum heat index sa Iloilo pati man sa probinsya sang Negros Occidental. Wala sa malayong tiyempo sa sulod sang Parucan Philippine Area of Responsibility at ang may chance sa gihapon sang ulan. Na-monitor gihapon ang ginatawag na cloud cluster ukon ang grupo sa mapanganod sa Gwa sang Par. Sunod sa pag-asa, wala gihapon ginadula ang posibilidad o konsyansa nga mangin LPA iniapang posible pa nga magbago sa mga masunod nga inadlaw. Wala pa ini sa epekto sa anuman nga bahin sang pungsod apang bangod sa easterlies. Magapadayon ang mainit ka tiyempo sa halos kabugusan sang pungsod. Mataas man ang chance sang ulan sa pila ka lugar. Sa datos naman sa Metro Weather, pwede nga may eksperyensya sang ulan sa pinakabahin sa Aklan, Capiz, Antique, kag Negros provinces. Posible gihapon ang localized thunderstorms sa iban pakabahin sang pungsod, ilabi na sa may Luzon.